Mayong aga sa inyong tanan, labi nagidara sa tanan nga Ilongga, hiligay nun karay-a sa tanan nga arada sa Western Visayas. Ginapahibalo ko ang tanan nga maghalong kamo sa inyong kaugalingon. Oo, ang ara labi dara sa isa ka specific na island sa Western Visayas, ang Panay Island, nga kung sa diin dara ako naghalong mismo. Labi na gid sa probinsya sang Capiz. Ginapahibalo ko nga maghalong ang tanan kag magpangabay sa iya kaugalingon sama-sama mga sumunod nga lugar diri labid sa tanan ang paghalo ari sila. Ang mga lugar kag pong munisipalidad sang Cuartero, Tao, Dumalag, Dumaraw, Ibisan, Hamindan, Maayon, Mambusaw, Panay kag Pamit-an, Pontevedra, Pilar, President Rojas kung ang Lutod, Sapian, Sigma kag ang Tapas. Ang labi sa tanan dira sa akon sang syudad sang Rojas. Ginapangabalo ko sa tanan nga maghalong kamo sa inyong kaugalingon. Kung pwede doble o triple, o kung gusto nyo gid nga grabe nga paghalong sa kaugalingon ninyo, importante ina sa subong sitwasyon. Nabindara ang mga kabataan nga gagawa kong gabi. Oo, mga dalaga nga dira kag sang mga soltero para sa inyo nga isahanin sa pangabuhi or isa na lang gid kamo ka pangabuhi sa inyo kaugalingon. Maghalong kamo kay nga may gulpi lang nga mag-abot sa kabuhi mo. Pasadyahon ka, alagaan ka, palanggaon ka, sang kadali kay bayaan ka man galihin. Ma-realize mo sa kaugalingon mo pasaulihi isahanon ka na lang ito. Isahanon ka na lang ito. Nung ako'y turuma. Halong kabutanan.